Mga utod kag mga abyan, kumusta kamo tanan subong? Sa ngalan sang relihiyon nga PBCHIM, kami tinagipusoon nga magdapit sa inyo sa pagpamati sa isa katakna nga tulumanon mga langit nung sanag sang kabuhi nga magdala sang aton sa kaluwasan. Kag ini ang inyo alagad ang utod Hermogenes Macarayo. Nagapangabay nga tani ang bendisyon ni Master iya nga ipaabot sa inyo. Kag iya kamo tagaan sang mabaskugon nga lawas. Kag sa masanagid nga pagpanghuna-huna. Agod madali lang ninyo mahangpan o maintindihan ang matuod nga nakasulat sa Biblia kag kun may ara man nga mga referensya nga amon ginabasa ina ginbasa namon agod indi pagkontrahon ang nakasulat sa Biblia. Kag ini ang amon programa mapamatian diri sa Kabusis Power Radio sa Villanueva sa alas 7 tubtob sa alas 8 sang gabi sang Domingo. Kag mapamatian niya ini nga programa sa Kidapawan ang programa namon o makita kini sa Facebook kag sa YouTube. Kag ini nga programa mapamatian diri sa Kidapawan sa istasyonan sa Ronda FM Teleradyo sa amo sini nga oras alas 7 tubtob sa alas 8 sang gabi sa Domingo bangod hook up ini ang aton programa subong. Kag ang mga programa sa PBCA mapamatian ini sa nagkalain-lain nga mga radio station sa Waikurat Radio FM sa Balingasag mapamatian ini nga programa sa oras alas 8 tubtob sa alas 9 sang gabi sa Domingo kag sa Radio Ultra mapamatian sa alas 10 tubtob sa alas 11 sa aga sang adlaw nga Domingo kag sa RPN Teleradyo DXKO mapamatian ini nga programa sa oras alas 12 sa udto tubtob sa alauna sa hapon sa adlaw nga Domingo. Kag ang tanan nga mga programa sa radio station ara na sa 29 ka mga radio station sa nagkalain-lain nga mga duog sa Visayas kag sa Mindanao. Kag makita ini ang amon nga mga programa sa Facebook kag sa YouTube. Hindi lamang sa pungsod sa Pilipinas kundi sa iban nga kapungsoran sa bilog nga kalibutan. Kag ini nga programa padayon nga mapamatian kag malantaw sa Facebook kag sa YouTube. Kag subong makaupod pa naton ang mga kaupod nga mga ministro sa PBCM. Kamusta kamo mga utod kag mga abyan ini yung alagad utod Jonrel Malinaw kaupod sa pagtuon sa kamatuoran na yara sa Biblia. Kag ihatag ko kamo sa iban pang ministro. Kamusta mga upod kag mga abyan ini ang inyong alagad utod Jisrael Macarayo. Kag subong ihatag ko pa kamo sa iban pang ministro. Kamusta kamo kag kaupod kag mga abyan? Ito po ang inyong kaupod Richard Impidad. Kaupod sa pagtuon sa kamatuoran ihatag kamo sa kaupod kong mga ministro. Kamusta kamo mga kautod kag mga abyan? Ini ang iyong tod rumirama kamo sa kaupod sa pagtuon sa kamaturan. Kag ihatag pa kamo sa iban pang ministro. Mga utod kag mga abyan, kamusta kamo subong kag ini ang inyong alagad Jiggy Macarayo, kaupod sa pagtuon sa kamatuoran nga ara sa Biblia. Kag subong ibalik ko kamo kay Hermogenes Macarayo agod sa paghisgot sa tema. Ang tema nga aton pagahisgutan ang nahanungod sa tatlo ka mga dalagko nga mga panahon. Agod mahibalaan sa tao kung nga nagpati kag nagdoktrina ang PBCM nga may ara tatlo ka mga dalagko nga panahon. Kung sa diin namon ginbase ang amon ginpatihan nga may ara tatlo ka mga dalagkong panahon ginbase namo ina sa nakasulat sa Biblia. Kag nga kami nagpati man nga may ara tatlo nga panahon. Bangod nga mabasa sa Biblia nga may ara mabasa sa Biblia nga amay kag anak kag Espiritu Santo kag amo ina ang amon ginbasihan nga nagpati kami nga may ara tatlo nga panahon. Kag ang panahon ginbahin ginparti sa tatlo ka parte. May ara panahon sang amay,
kag panahon sang anak, kag panahon sang Espiritu Santo. Bot silingon nga may ara mga alagad o mga sumulunod ang amay, kag may ara naman sumulunod ang aton Ginoong Hesukristo, kag may ara sumulunod ang Espiritu Santo. Kag ang panahon ginbahin sang Dios, pagpangalagad sang amay, kag pagpangalagad dira sa Espiritu Santo, kag pagalagad dira sa anak nga amo ang aton Ginoong Hesukristo. Kag sadtong una nga panahon, ang mga manugwali nga ginwali nga yara sa Biblia, ang mga manugwali amo ang mga alagad sa amay nga amo ang aton Ginoong Jehova. Sa ikaduha naman nga panahon, ang mga alagad o manugwali sa Dios amo ang mga sumulunod sang aton Panginoon sa aton Ginoong Hesukristo, nga amo yadtong mga apostol sa aton Ginoong Hesukristo. Sa ikatlo naman nga parte sa panahon, amo ina ang mga manugwali nga ang ginwali amo ang Espiritu Santo. Kadtuan naton ang Biblia. May ara bagid nga mabasa sa Biblia nga nagsiling nga may ara amay, kag anak, kag Espiritu Santo. Ang sabat ara gid mabasa sa Biblia. Litra por litra mabasa gid naton sa Biblia. May ara bagid mabasa naton sa Biblia utod na jige. May ara gid utod na makarayo. Aton lang basahon ang Mateo kapitulo 28 bersikulo 19. Amo sini ang aton mabasa. Busa lakat kamo kag himuon nga gintutunan ang tanan nga kapungsuran nga nagabautismo sa ila sa ngalan sang Amay, kag sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Sa nabasa naton sa Biblia may ara gid nabasa naton amay, kag sa anak, kag Espiritu Santo. Siling sa aton Ginoong Hesukristo nga gisingganan niya ang iya mga sumulunod nga amo yadtong mga apostol sa aton Ginoong Hesukristo nga mano ang maglakat sila kag himuon nga mga gintutunan ang tanang kapungsuran, kag bautismuhan. Ang ibautismo o ibautiso sa mga apostol sa aton Ginoong Hesukristo amo ang ibautiso nila, ang ngalan sang amay, kag sang anak, kag sang Espiritu Santo. Amo ini ang ginbasihan, nga ginpatihan namon, nga may ara tatlo ka mga dalagko nga panahon. Kag nga aman, nga amo ini ang topic o tema nga ginhisgutan naton subong. Bangod sa atong nagligad nga mga Domingo nga nagprogram ang mga ministro sa PBCM diri sa Kabusis Power Radio, hindi maayo ang signal sa Facebook, kag nagsiling ang mga bag-o nga mga kaupod nga nagsulod sa relihiyon nga PBCM nga hindi nila na pamatian ang bilog nga pagwali sa atong nagligad nga mga Domingo diri sa Kabusis Power Radio. Amo ini nga ginliwat namon ang tema agod mahibalaan kung ano gyud ano gid nga ang nagpati gid kami nga may ara gid tatlo nga mga dalagko nga panahon. Kung nga nagpati kami bangod nga nabasa naton sa Biblia, may ara amay, kag may ara anak, kag may ara ngalan sang Espiritu Santo. Kag ang aton usisahon sa Biblia subong, kung may ara ba ngalan ang amay, ang sabat ang nahibalo sina amuragid ang mga matuod nga mga sumulunod sa amay sadtong unang panahon, sa wala pa nag-abot ang aton Ginoong Hesukristo dire sa kalibutan. Kag sadtong una nga tion, ang mga alagad sang Dios sila ang nahibalo kung may ara ba ngalan ang amay. Magkuha ta sa mabasa naton sa Biblia kung sino bala nga alagad o sumulunod sa Dios adtong una nga panahon nga nagsiling nga may ara gid ngalan ang amay. Aton nga usisahon dira sa Biblia. May ara bagid nga alagad nga nagsiling nga may ara gid amay, kag ang amay iya nga ginsiling ang sabat ara gid mabasa naton sa Biblia. Sa diin banda sa Biblia naton mabasa
utod na Richard, may ara bagid kita mabasa dira sa Biblia? May ara gid kautod makarayo. Atong pagabasahon nini sa Isaiah 64 kapitulo 8. Kapitulo 64, versikulo 8. Oh. Oh. Pero ikaw ang amon amay o Ginoo lunang kami. Kag ikaw ang maninihon. Ikaw ang nagatunga sa amon. Sa nabasa sa Biblia, ang ginbasa ang gintawag nga maayong balita nga Biblia sa Isaiah 64:8. Basahon ko liwa. Pero ikaw ang amon amay o Ginoo, lunang kami kag ikaw ang maninihon, ikaw ang nagtuga sa amon. May ara ginsiling ang isa sang mga alagad nga propeta nga si Isaias nga ang Ginoo amo ang amay. Sino bala ang amay nga ginsiling ni propeta Isaias? Ari basahon naton ang Cebuano King James Version. Sa pagkabadbad na pagbasa naton sa lingwahe nga hiligaynon. Amo ini ang aton mabasa sa Biblia. Apan karon, o Hihuba, ikaw, amon, amay, kami ang lunang, kag ikaw ang amon maninihon kami tanan, binuhatan sang imo mga kamot. Mga abyan nga nagapamati sini nga programa. Masana gid nga ang amay nga ginatumod ni propeta Isaias wala sing iban kundi amo ang aton Ginoong Hihuba. Amo ini ang aton nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kag ang usisahon naton subong pamangkot nga abala nga si propeta Isaias nagsiling nga ang Ginoo amo ang amay kag ang amay amo si Hihuba. Nga abala nga nagsiling si propeta Isaias nga ang amay amo si Hihuba. Bangod ang aton Ginoong Hihuba nagpakilala sa iya ngalan kag ang iya ngalan amo ang Hihuba. Ginsiling na mismo sa aton Ginoong Hihuba. Ginpakilala niya ang iya kaugalingon nga pangalan. May ara bagid nga mabasa naton sa Biblia nga nagpakilala ang Ginoo nga amo ang amay nga ina ang iya ngalan utod nga Rome. Ara gid utod na makarayo. Aton mabasa sa Isaias kapitulo 42 sa bersikulo 8. Ako lamang amo ang Ginoo nga imo Dios. Wala sing iba nga Dios nga makaambit sang akon himaya. Hindi ko pag ihatag sa mga Dios ang pagdayaw nga para lamang sa akon. Masana gid sa nabasa naton sa Biblia nga nagsiling ang Ginoo nga siya ang Ginoo kag Dios. Kag ano ang ginsiling niya? Ari basahon naton ang Cebuano King James Version. Sa pagkabadbad na ang pagbasa naton sa hiligaynon, amo ini ang aton mabasa sa ginbasa sa utod nga ministro Rome Camus sa Isaias 42:8. Amo ini ang aton mabasa sa Cebuano King James Version sa pagbasa na naton sa pagkabadbad na sang hiligaynon. Ako amo si Hihuba. Ina amo ang akon ngalan. Hindi ko pag-ihatag sa iban ang akon himaya kag pagdayaw sa mga larawan nga tinigban. Masana gid sa nabasa naton sa Biblia nga nagsiling ang amay nga ang Hihuba iya gid nga ngalan sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Subong usisahon naton kung may ara ba titulo ang amay nga amo si Hihuba. May ara bagid titulo ang amay nga amo ang aton Ginoong Hihuba. Ang sabat may ara gid mabasa naton sa nakasulat sa Biblia.
Sa diin banda sa Biblia naton mabasa sa Biblia utod na Israel nga ara gid titulo ang amay. Amo sini atong basahon sa Salmo Kapitulo 18, versikulo 2 gingon. Ang Ginoo mao ang akong igang, kag akong kuta, kag akon mamamawi. Dios ko, igang ko, nga iya magadangop ako, taming ko, kag sungay sa akong kaluwasan, mataas kong turi. Masanag sa nabasa sa Biblia nga si Jehova nagsiling si David nga si Jehova amo ang igang sa nabasa sa Biblia. Kung basahon ina nga sitas sa Cebuano King James Version, basahon naton sa pagkabadbad na sa hiligaynon. Amo ini ang aton nabasa Salmo 18:2. Si Jehova amo ang akon bato kag akon kuta kag akon mamamawi. Dios ko bato ko nga sa iya magadangop ako. Taming ko kag sungay sang akon kaluwasan, mataas kong turi. Masanag man mga utod kag mga biyan nga nagapamati sini nga programa nga may ara gid titulo ang amay nga ang amay amo ang aton Ginoong Jehova. Sino ang nagsiling? Amo ang mga alagad sang aton Ginoong Jehova. Nga ang ngalan nga si Jehova amo ang amay, kag ang amay amo si Jehova, kag si Jehova nga amay may ara siya nga titulo, kag ang titulo niya amo ang igang o bato sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Sa pihak nga banda aton usisahon kung may ara ba ngalan ang anak katuan naton ang duog sang anak nga amo ang nabasa naton dira sa nakasulat sa Mateo 28:19. Kaysa ginbasa naton kaina sa Mateo 28:19 sa King James Version sa hiligaynon, basahon ko liwat ang Mateo 28:19. Amo ini ang aton mabasa. Busa lakat kamo kag himuon nga mga gintutunan ang tanan nga kapungsuran nga nagabautismo sa ila sa ngalan sang amay kag sang anak kag sang Espiritu Santo. May ara ibautismo ngalan sang amay kag ngalan sang anak kag sang Espiritu Santo. Kung may ara man ngalan ang amay nga amo ang aton Ginoong Jehova, may ara bagid ngalan ang anak, ang sabat may ara gid ngalan ang anak. May pruiba bagid kita nga mabasa dira sa Biblia utod na John Rel? Ara gid utod na makarayo. Aton lang basahon ang taga Roma 1:4. Amo ini aton mabasa. Kagintangduan nga anak sang Dios nga may gahom suno sa espiritu sang pagkabalaan paagi sa pagkabanhaw sisos nga aton Ginoo. Masanagid sa nabasa sa Biblia nga ang anak sang Dios amo ang aton Ginoong Hesukristo. Ina ang pruiba nga ara gid ngalan ang anak dira sa Biblia. Dili amon nga kaugalingon nga opinyon, kundi ginbase o ginbasa namon ina dira sa mga sitas nga nakasulat sa Biblia. Kung may ara man nga titulo ang amay, nga ang amay amo si Jehova, ang iyang titulo sa aton Ginoong Jehova, amo yadtong nabasa naton nga igang ubato. May ara ba titulo ang anak nga ang ngalan Hesukristo? May ara ba titulo ang anak kaangay nga ang amay nga si Jehova may ara titulo? Ang sabat kaangay sa amay nga may ara siya titulo, ang iyang titulo igang ubato, ang titulo naman sa anak nga amo ang aton Ginoong Hesukristo pangulong bato sa pamag-ang. Amo ina ang titulo sa aton Ginoong Hesukristo. Bilang pagpruiba
ara bagid mabasa naton sa Biblia utod na Jisrael nga may ara gid titulo ang aton Ginoong Hesukristo. Mayara gid. Aton basahon sini sa Episo Kapitulo 2 versikulo 20 mao sini. Nga gintukod sa sansaran nga mao ang mga pinadala kag mga manalagna nga si Kristo Jesus iya amo ang pangulong batos sa pamagang. Masanag sa nabasa sa Biblia nga ang aton Ginoong Hesukristo nga amo ang anak, may ara siya titulo bato sang pamagang ang aton Ginoong Hesukristo. Pila ka bato ang nabasa naton dira sa Biblia? May ara na duha ka bato, bato nga amo ang aton Ginoong Jehova, pangulong bato sang pamagang nga amo ang anak, nga amo ang aton Ginoong Hesukristo. Ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Bali, basahon taliwat ang Mateo 28:19. Ara na, nabasa naton ang titulo sang amay, amo ang bato, kag ang titulo sang anak, pangulong bato sang pamagang. Ang Espiritu Santo naman, nga ginsiling namon, kaina, nga may ara Espiritu Santo, kag ina ang ginbasihan namon, nga may ara tatlugid, nga panahon o tion. Are, basahon kuliwat ang Mateo 28:19. Busa, lakat kamo kag himuon nga mga gintutunan ang tanan nga kapungsuran nga nagabautiso sa ila sa ngalan sang amay nga amo si Jehova, kag ang iya titulo amo ang igang ubato, kag sang anak amo yadto ang aton Ginoong Hesukristo nga ang titulo niya bato o pangulong bato sang pamagang, kag sang Espiritu Santo ina ang aton usisahon sang Biblia. Kung kaangay ba sa amay kag anak, nga ang amay may ara ngalan kag may ara titulo, kag ang anak may ara ngalan kag may ara titulo, may ara ba titulo ang Espiritu Santo? Ang sabat may ara titulo ang Espiritu Santo. Kag ang Espiritu Santo gitagna sang Biblia nga may ara siya nga ngalan nga nakasulat dira sa bato nga puti, kag sa tagna ginsiling nga bag-ugid nga ngalan. May ara bagid kita pruiba, may ara gid pruiba dira sa Biblia nga mabasa naton dira sa Biblia. Sa diin banda bala sa Biblia, sa diin parte dira sa Biblia, utod na jigi nga may ara gid nga ginsiling nga ina nga basahon mo nga nakasulat sa Biblia, isa ka tagna, kag ang tagna nagsiling nga may ara titulo, kag may ara bag-o nga ngalan nga nakasulat dira sa batong puti. May prueba bagid kita nga ipabati naton sa atong tigpalamati sa programa naton mga langid nung sanag sang kabuhi utod na jigi. May prueba gyud kita utod na makarayo. Aton lang basahon ang Bugna Kapitulo 2 versikulo 17. Amo sini ang aton mabasa. Ang may idulungog magpamati sang ginasiling sang Espiritu sa mga iglesia. Ang nagadaog hatagan ko sang mana nga tinago, kag hatagan ko siya sing bato nga maputi, nga sa bato nga nasulat ang bag-ong ngalan nga walay nakahibalo kundi ang nagabaton sini. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, may ara nga bato nga ihatag, kag dira sa bato nga puti nasulat ang bag-o nga ngalan nga walay nakahibalo kundi ang nagabaton sina. May nagabaton kag may wala nagabaton. Sino ang wala nagbaton? Amo ina ang wala makaintindi, kag ang nakaintindi amo ina ang nagabaton sa bag-o nga ngalan kag sa bato nga puti. Diri sa amon nga mga ministro sa PBCM sa doktrina namon, kami nagapati nga ang ginbasa sa pinadayag 2:17 isa katagna sang Espiritu Santo, kag ang bato nga puti amo ina ang titulo sa Espiritu Santo, kag ang nasulat nga bag-o nga ngalan amo ina ang katumanan
sa Espiritu Santo nga nabasa naton dira sa Mateo 28:19. Ang ngalan sang Espiritu Santo sa ginpatihan namon sa pagtulon ang PBCM. Ang ngalan nga bag-o natuman ina sa ngalan sa amon manunudlo Divine Master Tomas di Eugenio Senior nga ginkilala namon nga amo ang katumanan sa Espiritu Santo. Magpati man kamo sa amon o hindi, hindi bali kung hindi kamo magapati sa amon. Ang ginpatihan namon nga katumanan amo gid ang Espiritu Santo, kag ang bato nga puti amo ina ang titulo sa Espiritu Santo, kag ang bag-o nga ngalan ang katumanan na tuman sa ngalan sa amon manunudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior. Amo ina ang mga matuod nga ginpatihan namon nga nakasulat sa Biblia. Magpati man kamo sa amon kag hindi bali sa amon nga mga ministro sa PBCM. Amo ina ang ginpatihan o patod gid nga gintuuhan namon nga amo ina ang katumanan sa Espiritu Santo ang amon manunudlo Divine Master Tomas D. Eugenio Senior. May ara kita kagawasan nalatid ina sa Philippine Constitution. May ara freedom of speech or freedom of religion. So amo ina ang kagawasan sa mga nagkalain-lain nga pagtuo sa mga tawo nga nalatid sa Philippine Constitution. Amo ina ang kabangdanan nga ang kami nagdoktrina nga ang may tatlo ka mga dalagko nga panahon. Panahon sang amay nga amo si Jehova, kag panahon sa Espiritu Santo nga amo sa anak nga amo ang aton Ginoong Jesucristo, kag sang sadtong una nga panahon ang amay may ara siya titulo, kag sa pag-abot naman sa ikaduha nga panahon sang aton Ginoong Hesukristo may ara ngalan ang anak, Hesukristo ang ngalan, kag may ara sa titulo. Ang ikatlo naman bato nga puti, kag may ara nakasulat nga bag-o nga ngalan. Nga sa pagtagna nga ang giingon nga ginsiling nga bag-o nga ngalan, bangod nga may ara na naguna nga ngalan nga amo si Jehova, kag may ara na ngalan nga ginapakilala sa mga alagad sa aton Ginoong Hesukristo nga amo ang aton Ginoong Hesukristo. Sa luwas sa ngalan sang amay kag sang anak may ara pagid nga lain nga ngalan, kag amo ina nga gitagna sa Biblia nga bag-o nga ngalan nga nakasulat sang bato nga puti. Kag ano bala ang pruiba nga sadtong unang panahon o sadtong unang mga tiyon may ara nga mga tawo o mga alagad o sumulunod ang Dios nga amo ang aton Ginoong Jehova. May ara bagid mabasa sa Biblia, ang sabat may ara gid mabasa sa Biblia nga mabasa naton sa nakasulat sa Biblia. May ara bagid mabasa naton sa Biblia utod na Rome, may ara bagid nga mabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Are basahon ko ang nakasulat pabor ang nakasulat sa Biblia. Sa nakasulat sa ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24, amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa Biblia. Are basahon ko ang ikaduhang Samuel kapitulo 7 bersikulo 10 kama 24, amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa Biblia. Kag magatangdo ako sing duog nga sa akon katawhan nga Israel, kag ako magatanom sa ila, agod nga magpuyo sila sa ila kaugalingon nga duog, kag indi na paghalinon o kon sakiton pa sila sang mga anak sang
pagkamalaot subong sang una may ara nga nabasa naton, katawhan sang Dios. Ang katawhan sang Dios amo ang Israel sa nabasa naton, nakasulat sa Biblia. Sa 24, kag ikaw nagpalig-on sa imo sang imo katawhan nga Israel, nga mangin katawhan nga sa imo sa gihapon. Kag ikaw o Ginoo mangin ila Dios. Sa nabasa naton sa Biblia, may ara mga katawhan ang Dios adtong unang panahon. Ang mga katawhan sang Dios amo ang katawhan nga Israel sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ano bala o ano ayhan ang opisyal nga ngalan sa katawhan sa adtong unang panahon, katawhan sang Dios? Kung ano ang ngalan sang katawhan sang Dios sa adtong unang panahon o unang tiyon, wala sing iba kundi o wala sing iban kundi ang ngalan nga opisyal amo ang Israel. Ano ang prueba? Ara sa Biblia. May babasa bagid kita bilang prueba dira sa Biblia, utod nga Richard. May ara gid utod na makarayo. Aton basahon sa unang hari kapitulo 18 bersikulo 31. Nagkuha si Elias sa napulog kag duha ka bato suno sa kadamuan sang mga kabikahan sang mga anak ni Jacob na siya ay nag-abot sa pulong sang Ginoo. Ang nagasiling si Israel, maging imo ngalan. Basahon kuliwat ang ginbasa nga sitas sa unang hari 18:31. Nagkuha si Elias sing napulo kag duha ka bato suno sa kadamuon sang mga kabikahan sang mga anak ni Jacob, nga sa iya nag-abot ang pulong sang Ginoo nga nagasiling, si Israel mangin imo ngalan. Masanag sa nabasa naton sa Biblia, mga abyan nga tagapalamati, tigpalamati, sini nga programa nga ang opisyal nga ngalan sa katawhan sa Dios adtong sang unang panahon. Sa wala pa nag-abot ang aton Ginoong Kristo diri sa kalibutan, ang opisyal nga ngalan sa mga tao sa Dios sa adtong unang panahon, wala sing iban kundi Israel. Hindi ang iglesia ni Kristo nga mga tinunaan sang aton Ginoong Hesukristo o mga gintutunan sang aton Ginoong Hesukristo. Ang opisyal nga ngalan, Israel. Kag ang nagpahamutang sa ila, wala sing iban kundi amo ang aton Ginoong Jehova. Kag ang Israel, amo ina ang mga alagad sang Dios. May ara bagid kita prueba sina nga ang Israel mga alagad sang aton Ginoong Jehova utod nga rumi. Mayara gid utod nga makarayo. Diri atong basahon sa Levitico kapitulo 25 bersikulo 55. Ang bisan sino nga Israelinhon hindi mahimo nga mangin ulipon sing dayon tungod kay mga tao sang Israel, akon mga ulipon sing pagwa sila sa Ehipto, kag ako ang Ginoo nga ila Dios. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia, kung basahon ina sa nakasulat sa King James, Cebuano King James Version, sa Levitico 25:55, kaysa akon ang mga katawhan sang Israel, mga alagad ko, sila mga alagad ko nga ginpagwa ko gikan sa duta sa Ehipto, ako amo si Jehova nga inyo Dios. Masanag sa nabasa naton sa Biblia nga ang mga alagad sa tung unang panahon wala sing iban kundi ang Israel. Ano bala ang ginhimo sa mga
katawhan sang Dios adtong unang panahon. Ang ginhimo nila, ginbantala nila ang ngalan sa amay nga amo ang aton Ginoong Jehova. May ara bagid kita pruiba mabasa utod na jigi. May ara gid utod na makarayo. Aton lang basahon ang Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3-4. Kay ibantala ko ang ngalan sang Ginoo. Pagadakuan ninyo ang aton Dios. Ang igang ang iyang binuhatan himpit. Kay ang tanan niyang dalanon katarungan. Dios ang katutom kag walay kalautan. Matadlong kag matarong siya. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia masana gid nga ang ginbantala sang Israel sa tung unang tion o sang unang panahon amo ang ngalan sang aton Ginoong Jehova. Sa ginbasa sa utod nga ministro ang Tagalog ang King James Hiligaynon. Basahon ko sa Cebuano King James Version sa pagbasa na sa pagkabadbad sa Hiligaynon amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa pagkabadbad na sa Hiligaynon. Kay igabantala ko ang ngalan ni Jehova. Pakadakuan ninyo ang aton Dios. Ang bato ang iya binuhatan himpit kay ang tanan niya nga dalanon katarungan Dios sang katutom kag walay kalautan matadlong kag matarong siya. Sa nabasa sa nakasulat sa Biblia may ginahimo ang mga alagad sa Dios adtong unang panahon. Ang ginhimo sang mga alagad sa Dios nga amo ang mga katawhan nga Israel ginbantala o ginwali nila ang ngalan sang amay nga amo ang aton Ginoong Jehova sadtong unang panahon. Sino ang ngalan nga ginbantala sang mga alagad sang Dios nga Israel? Wala sing iban kundi amo ang gintawag nga ngalan nga Jehova sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Pamangkot, kung ginbantala man ang ngalan sa aton Ginoong Jehova sadtong unang panahon, nga abala nga nag-abot ang aton Ginoong Hesukristo kag ang iya mga apostol diri sa kalibutan nga amo ina ang gindoktrina namon nga ginpatihan namon nga ang aton Ginoong Hesukristo sa pagtungha niya kag pagwalis ang mga apostol sa mga manugwalis ang aton Ginoong Hesukristo ikaduha nga panahon ang pagtungha sang aton Ginoong Hesukristo diri sa kalibutan. Ano ayhan? Ang kabangdanan nga ang nag-abot ang aton Ginoong Hesukristo kag ang mga apostolis kag nagwalis ang aton Ginoong Hesukristo bangod yadtong pagbantala o pagwali sa mga katawhan nga Israel o alagad sang Dios nga Israel. Hindi ang pagbantala sa ngalan sa aton Ginoong Jehova magpadayon. Katoy magauntat o mawala. May ara bagid kita mabasa sa Biblia, ang sabat may ara gid kita mabasa. Ari basahon ko ang Jeremias. Ang nagsulat sini, amo ang alagad sa aton Ginoong Jehova nga amo si propeta Jeremias. Kag ang nagsiling sini nga ginsulat ni propeta Jeremias wala sing iban kundi ang aton Ginoong Jehova nga amo ang amay. Ari basahon ko ang Jeremias 31:34 kama 34. Amo ini ang aton mabasa nga nakasulat sa Biblia. Yari karon nagaabot ang mga adlaw, nagasiling ang Ginoo. O nagasiling ang Ginoo nga magahimo ako sing bag-ong katipan. Kung basahon ini sa Cebuano King James Version, ang Ginoo amo ang aton Ginoong Jehova. Amo na nga pagkasiling o pagsulat ni Jeremias, yari karon nagaabot ang mga adlaw, nagasiling si Jehova nga magahimo ako sing bag-ong katipan upod sa panimalay sang Israel kag upod sa panimalay sang Huda. Ano bala ang ginhimo nga bag-ong katipan sang aton Ginoong Jehova
upod sa balay sang Israel, sa panimalay sang Israel kag sa panimalay sang Huda, ang bag-ong tipan o katipan nga gihimo sang aton Ginoong Jehova. Amo ini ang mabasa naton sa 34. Kag indi na sila siling ni Jehova magtudlo ang tagsa-tagsa sa iya isig katao, kag ang tagsa-tagsa katao sa iya utod nga magasiling, kilalaha ang Ginoo kay sila tanan, makakilala sa akon, tubtob sa labing magagmay sa ila, tubtob sa labing dako, nagasiling ang Ginoo, kay patawaron ko ang kalautan nila, kag indi na pagdumdumon ang ila sala. Ano ang kabangdanan? Nga nag-abot ang aton Ginoong Kristo diri sa kalibutan, kag ang mga apostol sang aton Ginoong Kristo, ang kabangdanan. Ang aton Ginoong Jehova mismo naghimo sa bag-ong katipan. Ano ang katipan? Hindi na pag-ibantala o itudlo, buot singganon o silingon, nga hindi na pag-iwali ang ngalan sang aton Ginoong Jehova. Hindi ang mga ministro sa PBCM ang nagsiling sina, igo lang nagbasa ang mga ministro sang PBCM sa nakasulat sa Biblia nga gisulat ni Propeta Jeremias kag gisiling sa ang aton Ginoong Jehova nga amo ang amay nga hindi na pag-ibantala ang iya ngalan kag iwali kag itudlo ang iya ngalan. Ano bala ang kabangdanan nga hindi na pag-ibantala o itudlo ang ngalan sa amay nga amo ang aton Ginoong Jehova? Ang sabat, agod mag-abot ang aton Ginoong Hesukristo dire sa kalibutan. Kag pag-abot sa ang aton Ginoong Hesukristo dire sa kalibutan, may ara ginhimo ang aton Ginoong Hesukristo. Ang ginhimo niya, gintukod niya ang iglesia. May ara bagid kita mabasa sa Biblia utod na Junril. Ara gid utod na makarayo. Aton lang basahon ang Mateo 16:18. Amo ini aton mabasa. Kag ako nagasiling sa imo, ikaw si Pedro, kag sa sini nga bato pagatukuron ko ang akon iglesia. Bisan ang gahom sang kamatayon, hindi makadaog sini. Sa nabasa naton sa Biblia, pag abot sang aton Ginoong Kristo sa kalibutan, nga amo ang anak, nagtukod siya og iglesia. Sa nabasa naton sa Biblia. Si Kristo sa iglesia nga gintukod niya ang aton Ginoong Kristo ulo, kag ang iglesia nga gintukod niya amo ang gintawag og lawas sang aton Ginoong Kristo. May ara bagid kita prueba dira utod nga jigi. May ara gid utod na makarayo. Aton lang basahon ang maayong balita nga Biblia sang mga taga Kolosas kapitulo 1 bersikulo 18. Siya ang ulo sang lawas nga mao ang iglesia. Siya ang among ginahalinan sang kabuhi sini nga lawas. Siya amo ang panganay nga anak nga lalaki nga ginbanhaw gikan sa minatay, agod nga siya lamang ang manginahauna sa tanan nga mga butang. Masanag sa nabasa sa Biblia nga ang aton Ginoong Kristo ulo, kag ang iglesia nga gintukod sang aton Ginoong Kristo gintawag og lawas. Ano bala ang lawas nga amo ang iglesia nga gintukod sang aton Ginoong Kristo? Wala sing iban kundi ang mga tumuluo sa aton Ginoong Kristo. Are ang Biblia nga gintawag ang pulong sang Dios. Diri sa nakasulat sa unang Korinto 12 bersikulo 27, amo ini ang aton mabasa. Ang buot ko silingon, amo ini, kita nga mga tumuluo, amo ang lawas ni Kristo, kag ang tagsa-tagsa sa aton parte sang iya lawas. Masanagid sa nabasa naton sa Biblia, nga ang lawas nga amo ang iglesia, nga gintukod sang aton Ginoong Kristo, wala sing iban, kundi amo ang tumuluo sang aton Ginoong Kristo. Kung basahon ina sa King James English version, ari dala ko ang English, sa pagkabadbad na sa hiligay nun nga pagkabadbad, basahon naton ang English King James version.
Amo ini ang aton mabasa sa pagkabadbad na sa Hiligaynon. Karon sa unang Korinto 12:27. Karon kamo amo ang lawas ni Kristo kag ang tagsa-tagsa mga membro sa iya. Masanagid sa nabasa naton sa Biblia mga utod kag mga abyan nga ang lawas nga amo ang tumuluo sa aton Ginoong Hesukristo, amo ang mga tumuluo, mga membro sa aton Ginoong Hesukristo. Kag sa opisyal nga ngawlan, gitawag ina og iglesia ni Kristo. May ara bagid kita mabasa dira sa Biblia, utod na Richard. May ara gyud otod na makarayo. Ato pagabasahon ni sa Roma kapitulo 16 bersikulo 16. Abi-abihay kamo nga mga balaan sa halok o mag-abi-abi sa inyo ang tanang mga iglesia ni Kristo. Sa nabasa sa Biblia, ang opisyal nga ngalan gin siling mag-abi-abihay kamo nga may balaan nga halok, nagaabi-abi sa inyo ang tanan nga iglesia ni Kristo. Masanagid sa nabasa nga nakasulat sa Biblia nga may ara gid nga opisyal nga ngalan ang gintukod sa ang aton Ginoong Hesukristo. Nga wala sing iban kundi amo ang iglesia, nga amo ang lawas, nga ang lawas nga iglesia nga gintukod sa aton Ginoong Hesukristo, amo ang tumuluo o mga membro sa aton Ginoong Hesukristo. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ang mga katawhan nga nabasa naton sa Biblia may ara na duha ka mga tao, mga katawhan sang Dios. Sadtong unang panahon, ang Israel kag ang ginwali nila amo ang aton Ginoong Jehova. Ginhatagan og tugon sang aton Ginoong Jehova nga indi na pag-itudlo ang ngalan sang aton Ginoong Jehova. Sa ikaduha naman nga parte sa panahon, amo yadto ang panahon sa ang aton Ginoong Hesukristo kag ang iya mga alagad amo yadtong mga tumuluo niya nga amo ang mga apostol sang aton Ginoong Hesukristo kaupod sa mga nagtuo o mga tumuluo sa aton Ginoong Hesukristo sadtong unang panahon, sa ikaduhang panahon sa nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Ang pamangkot nga may ara gid nga ginapamatud-an sa mga ministro sa PBCM nga may ara pagpangalaga dira sa Espiritu Santo. Ano bala ang mahatabo sang pagwali sang mga apostol sang aton Ginoong Hesukristo? Ang mahatabo amo nga indi magpadayon ang pagwali sang mga apostol sang aton Ginoong Hesukristo sadtong unang panahon. Pero aton basahon nga nakasulat sa Biblia. Pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo, pruebahan ta sa Biblia utod na Junril. Pag-abot sang aton Ginoong Hesukristo, nagtukod ang aton Ginoong Hesukristo sa iglesia. Ang mga tumuluo sang aton Ginoong Hesukristo o mga apostol sang aton Ginoong Hesukristo may ara bagid kita mabasa sa Biblia nga ang ginwali nila amo ang aton Ginoong Hesukristo kag indi sila maglapas sang sukod nga ginbahin sang Dios sa ila utod na Junril. Atonan basahon utod na makarayo ang kaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 tubtob 14. Pero kung parte sa amon ang amon pagpabugal wala nagasubra sa nagakaigo nga dulunan kundi suno lamang sa dulunan sang buluhaton nga ginpatod sang Dios sa amon kag ina nagalakip sang amon hilikoton sa inyo kag tungod sa nagasakop kamo sina nga dulunan wala kami nagpanghakbang sa pagkadto sa amon dira sa inyo. Masanagid sa nabasa sa nakasulat sa Biblia nga ang mga apostol sang aton Ginoong Hesukristo nga
may ara sila nga buluhaton nga ginpatod sa Dios sa ila, kag siling ni apostol nga si Pablo nga hindi sila nagapanglakbang o hindi sila maglakbang sang ginpatod nga buluhaton sang Dios sa ila. Amo ano yadtong buluhaton nga ginpatod sang Dios sa ila. Wala sing iban kundi amo ang maayong balita nga ginbugay nga ginhatag sang Dios sa ila nga hindi sila maglakbang sa pagwali nga hindi wali sang aton Ginoong Hesukristo. Amo ina ang prueba nga ang mga apostol wala sila magwali sang aton Ginoong Jehova kag hindi man sila nagawali sang Espiritu Santo. Bangod ang pagwali nila amo lang ang pagwali sa aton Ginoong Hesukristo. Pamangkot magpadayon ayhan ang pagwali sa aton Ginoong Hesukristo. Ang sabat, ang magsabat sina hindi mga ministro sa PBCM kundi ang mga apostol sang aton Ginoong Hesukristo. Ano ang sabat ni apostol nga si Pablo? Sa pamangkot magpadayon bala ang pagwali sang aton Ginoong Hesukristo. Ang sabat hindi gid ang sabat ni Pablo. Ano ang prueba? Are basahon ko ang sabat ni Pablo sa unang Korinto 13, 9-10. Ang basahon ko ang maayong balita nga Biblia. Amo ini ang aton mabasa sa Biblia. Kay ang aton mga hiya sa paghibalo kag pagwali sang pulong sang Dios hindi pa hingpit. Pero kung ang hingpit mag-abot ang di hingpit, magataliwan. May ara nga ginsiling si Apostol Pablo nga di himpit nga magtaliwan. Kung amo ina ang pagwali nila sang pulong sang Dios. Ano bala ang ginatumod ni Apostol nga si Pablo nga pagwali nila sang pulong sang Dios nga hindi hingpit kag magtaliwan? Ari basahon ko sa nakasulat dire sa Roma kapitulo 10 versikulo 17, amo ini ang mabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Sa amo nga ginbasa ko nga sitas ang maayong balita nga Biblia. 10:17 sa Roma. Amo ini ang aton mabasa sa Biblia. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Masana gid sa nabasa naton sa Biblia kun sa pamangkot kung ano ang ginatumod ni apostol nga si Pablo nga pagwali nila sang pulong sang Dios nga hindi himpit kag magataliwan, wala sing iban kundi ang pagwali sa aton Ginoong Hesukristo. Amo ina ang nabasa naton nga nakasulat sa Biblia. Kun amo magataliwan ang pagwali sang aton Ginoong Hesukristo, may ara pagid, ang may ara pagid nga lain nga balita nga hindi na balita sa pagwali sang aton Ginoong Hesukristo. Ano bala ang ginsiling ni apostol nga si Pablo nga hingpit nga wali? Ang pagwali ba sa ngalan sang aton Ginoong Jehova? Ang sabat hindi gid nga aman. Sa nabasa sang Biblia kanina, ang nakasulat sa Biblia nga hindi na pag-itudlo ang ngalan ni Jehova. Kag ang pagwali sang aton Ginoong Kristo magataliwan. Pamangkot. Ano bala ang maayong balita nga ilis ang aton sa pagwali sa aton Ginoong Kristo? Wala sing iban kundi ang wali nga Espiritu Santo. May ara bagid kita mabasa nga bilang prueba sa Biblia utod nga Rome. May ara gid utod na makarayo. Diri aton basahon sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Sa ila ginbugna nga hindi sa ila gid kundi sa inyo. Ginhikot nila ini nga mga butang nga karon ginabalita sa inyo paagi sa mga nagwali sang maayong balita sa inyo
bangod sang Espiritu Santo nga ginpadala gikan sa langit nga sa among mga butang ang mga managtunda nangaghandom sa pagtanaw. Sa nabasa sa Biblia, basahon kuliwat sa ila gin bugna nga indi sa ila gid nga kundi sa inyo. Ginhikot nila ini nga mga butang. Nga karon ginabalita sa inyo paagi sa mga nagwali sang maayong balita sa inyo bangod sa Espiritu Santo nga ginpadalagikan sa langit nga sa among mga butang ang mga manugtunda nagahandom sa pagtanaw. May ara nga maayong balita na hanungod sa Espiritu Santo. Kag wala sing iban nga katumanan sina. Luwas lang sa mga ministro sa PBCM. Sino ang katumanan sa mga manugwali nga ang ginwali amo ang maayong balita sang Espiritu Santo? Wala sing iban nga katumanan kundi ang mga ministro sa PBCM nga pinanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Amo ina ang kamatuoran nga kami nagapati nga may ara 3 ka mga dalagkong panahon. Panahon sang amay nga si Jehova, panahon sang anak ikaduha, panahon sang anak nga amo ang aton Ginoong Kristo, ang ikatlo nga panahon sa Espiritu Santo. Sadtong unang panahon giwali ang amay nga amo ang aton Ginoong Jehova. Nagsiling ang aton Ginoong Jehova nga indi na magpadayon. Nag-abot ang ikaduhang panahon, ang aton Ginoong Kristo ginwali sang mga apostol sang aton Ginoong Kristo, ang aton Ginoong Hesus Kristo. Nagsiling si Apostol Pablo nga ang pagwali nila magtaliwan, may ara pagid hingpit nga wali. Ang hingpit nga wali amo ang wali nga Espiritu Santo. Amo ina ang ginsiling namo 3 ka mga dalagkong panahon, pagwali sang amay, pagwali sang anak, pagwali sang Espiritu Santo. Kag sang ginpatihan namon nga katumanan sa Espiritu Santo wala sing iban kundi ang Espiritu Santo ang katumanan amo ang amon manunudlo Divine Master Tomas Dino Senior. Kag ang PBCM giparehistro ni Master sadtong 1967 narehistro sa Securities and Exchange Commission sa gobyerno under sa numero 45013 narehistro ang pagtulon ang PBCM sadtong 1971. Kag may ara mabasa naton sa Biblia nga may ara gid bag-o nga pagpangalaga dira sa Espiritu Santo. Ano ang prueba sina nga may ara gid bag-o nga pagpangalaga dira sa Espiritu Santo, Brad? Utod na Jisrael. Mao sini atong mabasa utod nga makarayo sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 gingon. Pero karon, tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, hilway na kita sa kasuguan nga nagulipon sa aton. Ang aton pag-alagad sa Dios karon suno sa bag-o nga kabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo kag indi sa daan nga pagkabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Masanag sa nabasa sa Biblia nga may ara gid bag-o nga pagpangalaga dira sa Espiritu Santo. Ang nabasa naton sa Biblia kung kadtuan ta ang pagpangamuyo utod na jigi, may ara bagid mabasa nga may ara gid pagpangamuyo dira na sa Espiritu Santo. May ara gid utod na makarayo. Aton lang pagabasahon ang Mateo kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma, patubuang inyong kaugalingon sa inyo labing balaan nga pagtuo, pagpangamuyo sa Espiritu Santo. May ara gid nga pagpangalagad kag pagpangamuyo dira na sa Espiritu Santo. Amo ina nga indi gid ang mga tao indi gid sila nga ara sila sa indi matuod kon sila magapati sa ginwali namon. Ara gid sila, yara gid sila dira sa matuod nga pagpati. Mga abyan ang ginapalayag namon sa inyo nga pagwali sang Espiritu Santo. Indi naghalin sa amon kaugalingon nga opinyon kundi ginbasa lang namon ina.
halin sa mga sitas sa Biblia. Ina ang matuod mga utod kag mga abyan. Padayon kung tani kamo mga abyan nga magapamati sa mga programa sa PBCM. Welcome na welcome gid kamo sa PBCM. Mga abyan, nakabulig kung tani ini sa inyo nga programa para makadangat kamo sa nagakadapat nga pag-alagad nga bag-o dira sa Espiritu Santo. Wala naman kami sing oras, mga utod kag mga abyan, sa ngalan sa amon manunudlo, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr., ini ang inyo utod, Hermogenes Macarayo, Ini inyo utod Junrel Malinaw. Ini ang inyong utod, Jisrael Macarayo. Kini ang inyong utod, Richard Impidad. Ini ang inyong utod, Brad Romy Rama Camos. Kag ini ang inyong utod, Jiggy Macarayo, magasiling. Madamo gid na salamat sa inyong pagpamati.